Sa number 8 grocery store, nakuhaan sa masobra 9,000 pesos ang nagpakuno-kuno mayor sang Bacolod. Ginaimbestigahan sa Bacolod City Police Office ang isa ka insidente kung sa diin na biktima sa isa ka scammer nga nagpakuno-kuno bilang si Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang isa ka supermart sa downtown area. Lunes ang kaagahon, nakabatong sa tawag gikan sa nagpakilala nga alkalde sang syudad ang isa ka hotel sa downtown kag nagbook sang duha ka rooms bangod sa ginapaabot nga mga bisita. Matapos ini, nagpangabay man ang caller nga baklan pagkaon ang mga bisita, apang wala sang pagkaon sa amo nga hotel. Ginsugo sang caller security guard sang hotel nga magkadto sa pinakamalapit nga Easy Pay Terminal nga nahamtang sa 24H Supermart sa Dalan Rizal. Didto na gilayon nga ginhatag sang guard sa cashier ang cellphone kag nagpangabay ang caller nga sendan siya sang kwarta. Agud makabakal sang pagkaon bangod hindi pa ka-open ang iya nga bank account. Nagdangat sa 9,900 pesos ang kabugusan nga nasend sang cashier sa nagpakuno-kuno nga alkalde. Apang matapos nga nasend ang kwarta, wala na ini magsabat pa sang gintawgan liwat. Sunod sa mga nabiktima, parehas gid sang tingog mismo ni Gasataya ang scammer. Rason nga wala man sila magduda. Natukiban man ang duha pa lang ka semana nga nagaobra ang cashier sa amo nga supermart kag isa ini ka working student. Sa karon ginmanduan na sang alkalde ang BCPO nga i-track ang number nga nagtawag sa hotel agud mapasakaan ini sang kaso. Ginpahanumdom ni Attorney Marty Go, Secretary to the Mayor, ang tanan ng mga business establishments sa syudad nga maghalong sa mga kaangay sini nga mga modus kag i-verify sa syudad ang mga transaksyon nga may kangtanan sa ngalan sang alkalde. Handa nga magpasaka sang kasong syudad, batok sa scammer. Siguro in this case is that hindi lang kita dasig-dasig magpati sa mga amo na nagpakilala lang nga si Mayor nga sa phone lang, especially siyempre hindi makita or like this is not the first time that it happened. It happened before katong may nag-order man sa restaurant, sa isa ka restaurant, damo nga order nga nagpakilala man si Mayor. May lang kay na nabalaan to din sa restaurant, gin-confirm na nawat diri sa Mayor's office, di wala. So those business establishments naton na maka-encounter sa amuni, as much as possible verify gid diri sa Mayor's office, matawagin sila or anything that they can think of to verify na indeed kung si Mayor gid man ang gatransact sa ila.